Magapresentar ang defense team sang testigo nga amo sunod sa ila magapamatuod sang Operation Romanov o kunang ginaaligara sa assassination plot bato kay Vice President Sara Duterte kag sa iya nga pamilya. Wala pagin sa publiko sang defense kung sinong ilang nga mangin witness. Sunod kay Defense Counsel Mark Viluan nakadepende sa dalagan sang trial ang pagpresenta nila kay Princess Maui ang vlogger nga mong nag-una hambal sang Operation Romanov sa press conference ni VP Sara sang November 2024. Ining sabat ni Mark Viluan matapos ginpamangkot ni Senator Judge Rafi Tulfo kung may plano ang depensa na magpatawag sang testigo angot sa ginaaligara operasyon. Ginpakigbay naman ni Tulfo nga una niya nabatian ang nasabit nga tinaga kay Davao City Mayor Baste Duterte sa isa ka forum sa Davao sang Enero 28, 2024. Sabat ni Viluan wala sa sang ihibalo kung ang ginmensyonan ni Mayor Baste may kantanan sa mga operasyon nga nabitlangan sa press con ni Sara sang Nobyembre 2024. The first time I've heard about this Romanov is during the Maisog Leaders Forum in Davao City. That was on January 28, 2024, correct me if I'm wrong. It was mentioned by Mayor Baste Duterte. At that time, hindi ko alam anong ibig sabihin ng Romanov at sino mga ito. In fact, ginugil ko yan. Sino tong family Romanov? So napag-alaman ko, apparently, they were the ruling family in Russia that was murdered by the Bolsheviks in the night of July 16, 1918. Malapit-lapit na sa anniversary, 108th anniversary. Kasi ano ba tayo ngayon, July 13. Anyway, may relasyon ba ito sa binanggit ni Baste sa sinabi ni Princess Maui at yung binanggit mo? Magkakarelasyon ba yung tatlo? Your Honor, I have no personal knowledge of what Mayor Baste said, so I cannot comment on that, Your Honor. So hindi mo napanood yun? Hindi... No, Your Honor. Ang kabayan sang pagpamangkot ni Senator Judge Rafi Tulfo kay Attorney Mark Viluan.